Kagyari naman ang pangpabalo na mo niya pang pag-good vibe sa inyo para sa weekend. Imbis nga bukid, mga lihid naman kita sa suba para handong kagbugnaw ang pagpanglakaton pakadto sa isa ka mataas nga busay sa gintubdan sa Barangay Araal sa La Carlota City. Ina, ang aton nagawan was sa tripping druming at 9 a.m. Grupo naman sa mga artist kag mga animal rights advocate nagabulig sa pag-rehabilitate sa Bacolod City Pound. Kabahin sa ilang isa ka anay OFW nga isa man ka environmental protection advocate. Aton siya kilalahon sa Baganihan sa Sunday.